Alas 5 na, 1 Western Visayas na. Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mayong hapon, ini ang 1 Western Visayas. Masaligan, sadsaran sang kamaturan kag wala sang ginadampigan. Ako si Attorney Cedric Cabaluna. Magadulong sa inyo sang pinakadako kag komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan nakatungdan. Caitlin Revilla. Kag ako naman si Zen Kilantang live sa GMA Broadcasting Complex sa siyudad sang Iloilo. Mga balita nga tutukan sa 1 Western Visayas. Iloilo City Mayor Jerry Treñas ginpahayag nga hindi dapat paghilabtan ni Congresswoman Baronda ang proseso sa pagpauli sa mga repatriated OFWs. Mga OFW nga naka-quarantine sa hotel na Gutman, OWA 6 ginabasol bangod sang kakulang sang kooperasyon. Kinarton sa makahulubog nga rimnon na recover sang kapulisan. COVID-19 patient nagtaliwan matapos naka-recover sa Balatian. Pag-ulan-ulan, dako ang mabulig sa mga mangunguma nga temprano nga makapreparar sang talamnan. Matapos may nagpositibo sa COVID-19 sa una nga batch ng OFW nga nagpauli, Iloilo City Mayor Jerry Treñas nangabay kay Congresswoman Jam Baronda nga hindi pag-intrahan ang proseso sa pagpapauli sa overseas Filipino workers. Alkalde gintawag pa ang kongresista nga sekretarya sang Interagency Task Force. Apang Congresswoman Baronda ginathag nga wala ini nagapasilabot sa pagpauli sang OFWs. Yaring balita nga atong gintutukan. Malapit 50 ka mga overseas Filipino workers ang magapauli subong nga semana halin sa Metro Manila. Pinaagi sa opisina ni Congresswoman Jam Baronda. Suno kay Mayor Jerry Treñas, wala sang koordinasyon nga natabo angot diri. Kag hindi siniluyag nga maliwat ang sa first batch nga siyam ka OFW ang nagpositibo sa rapid test kag sanggin paidalom sa RT-PCR test. 5 ang nagpositive. Bangod sini ginapangabay sang alkalde si Baronda nga hindi na kuntani pag-intrahan ang pag-repatriate sa mga OFW para hindi mangin komplikado. Hindi na lang ninyo pagamuha, ngay papulion na lang ni bala. Ambis nga tapos ta na ning trabaho ta, ginagamo pa nila. Palihog lang akon pangabay ko kay Jam no ay man kita gaaway nga duwa. Ginklaro naman sang kongresista nga naga-facilitate lang man ini sa National Interagency Task Force agud mapadasig nga makapauli ang mga OFW. Wala naman ini nagapasilabot sa listahan sa mga OFW. Request sila sa akon nga bulig. So that is why ang mulang na ang akon nga participation, no. I'm just trying to link ang IATF Western Visayas to whoever nga gusto nila makontak para mas speedy ang ilang ang pagsabat sa ilang mga pamangkutanon. Gintawag naman ni Tranya si Baronda nga sekretarya sang IATF. If she is now a member of the National IATF as secretary, then siguro may official function siya as the secretary of the IATF. Ano na siya, secretary IATF? Doon hindi agad mo kung ganlawa siya, tipay labot siya eh.
Para naman sa kongresista na misinterpret lang iya pagbulig sa mga OFW. Dugang pa sini, depende naman sa IATF kung palakto ng mga OFW kung nakasunod sa husto nga proseso. Wala kita ga-intra, nagabulig lang kita sarangan naton bilang congresswoman para at least mabuligan naton schedule ang mga OFWs, ipa-PCR sa Manila. Sa pamangkot kung maayo ang pagtamdanay sang duha, I do not know, but why kaya misinterpret? Kung gusto ya, ma-secretary na siya sa IATF. hindi naman pagpahanugutan sang syudad nga may magdak nga barko sa mga puerto nga may sakay nga OFW kung wala sang koordinasyon sa city government kag regional IATF. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Regional Interagency Task Force on COVID-19 dismayado sa kakulang sang kooperasyon sang OWA 6 Subtask Group. Gintukod agud tutukan ang COVID concerns sang riyon. Si John Sala nakatutok live. John? Said sa pagsinapol sang Regional Interagency Task Force sang Sabado, wala mapunggan sang pila ka mga nagtambong nga magpagwa sang ilang nga hibubunot. Batok sa ginakabig nga kakulang sang kooperasyon sang OWA 6. Sa pagsinapol sa Regional Interagency Task Force, wala mapungga ni Office of Civil Defense 6 Director Jose Roberto Nunez nga magpagwa sang hibabunot. Batok sa makatapos ang Overseas Workers Welfare Administration sa ginaligar kakulang sang kooperasyon sang ahensya. Sa RIATF, ilabi na sa mga OFW ginpang repatriate. Makita dito nga itong una nga batch ng atong OFW, iti ang atong pang-aagi na kadto sa mga hotels, kag nag-blood arrangement, ang mga preparasyon, meaning those were although at part man na sang concern sa regional task force, pero ti ang mga ang pagugabla sang dirty jobs of going to the hotel, dapat iyan na batang OWA. Sa piyak sinigi na lauman sang RIATF nga sa pag-appoint sa bag-o nga OWA 6 Director nga si Riza Moldes, talos kay anay OWA 6 OIC Lea Aguirre, mas mangin maayo ng koordinasyon kag kooperasyon sa task force. Sa nasambit kapag sinapol gintukod man ang subtask group sa diin ang pag-atipan kag pagbulig sa mga overseas Filipino workers sa ginpang repatriate ang ila pagatutukan. Pag-aabagahon naman sang OWA 6 ang tanan nga makinanglanon kag bulig pinansyal sa mga repatriated OFWs. Basically naton nga OWA ang naghandle na subong may ara na sila ginpang-assign ng mga tawo. Samtang wala pa madesisyonan kung saan o ang masunod nga schedule sang repatriated OFWs padulong sa rehiyon. Ining kasunod sa pagkansela sa ilang biyahe sang weekend. Actually dyan, damo kaya sa maabot ng mga seafarers, mas madamo ato sa first batch. Galing kay tungod nga itong mga problema, nagpagwa kita sa resolusyon naton to sa regional task force. So, nga isuspend na langay. Panumdum sang RIATF nga kinahanglan hitsuhon anay sa mga OFW ang ila requirements kaangay sang pamatuod nga nagnegatibo sila sa COVID-19 gamit ang accredited nga test kits. Said tubtub subong wala pa sang pinal nga schedule ang Regional Interagency Task Force kung saan umaabot ang second batch ang mga repatriated OFW. Pero kung mag-abot man gid sila diri sa aton, same protocol ang ipatuman sa diin ang mga hotel diri sa syudad ang temporaryo nga tiniran sa mga OFW na gikan sa syudad kag probinsya sang Iloilo, subong man ang mga taga-probinsya sang Guimaras samtang wala pa matapos ang mga quarantine facility sa tagsa ka mga kabanwahanan. Said John, may commitment na bala kita nakuha sa bagong liderato sang OWA nga mas kayo nilang ila obra, hindi lang sa pagpapuli diri pero ang mga na-stranded kag nagapabilin sa gyapon dira sa mga hotel kag naga-comply sa ila 14-day quarantine. Said wala pa naton malabot ang bago subong direktor sang OWA 6 apang suno sa Regional Interagency Task Force kagina sa pag-interview naton naklaruhan na sila both ang RIATF kag ang OWA kung ano ang mga functions sang tagsa ka ahensya. Abagahon na gani nila ang mga kinahanglanon financial man o kung pagkaon sang mga i-repatriate nga mga OFW kag nagpasalig man sila sang mas hugpong na subong nga koordinasyon sang tagsa ka mga ahensya. Said Dugay na natani nila ginubra. Madamang salamat, John Sala. Ikatatlo nga Domingo sang total lockdown sa syudad sang Bacolod nangin matawhay samtang Bacolod City, patient number 3 napatay sa heart attack.
Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Ginbawian sang kabuhi si Bacolod City patient number 3 samtang naka-confine sa ospital. Sunod sa City Health Office na heart attack ang pasyente nga una na nga nagnegatibo sa COVID-19 sa repeat PCR test. Ang 40 anyos nga pasyente ang taga-barangay Takuling kag may travel history sa Manila. Apisar nagnegatibo na ini sa COVID-19, padayon ini nga naka-confine matapos na stroke kag hypertensive. Nangin matawhay ang dalanon sa Bacolod City sa ikatatlo nga Domingo nga pagpatuman sang lockdown. Gin kalipay sang alkalde ang kooperasyon sa mga pumuluyo nga sunod sa iya nagapakita sang disiplina kag kooperasyon agud pakigbatuan ang COVID-19. Kung mag-isa ang aton pumuluyo, kadamo, kadako, kag katingalahan sang aton mapatigayon. Upod si Rinald Castillo, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Pag-lockdown sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo, wala naging dayon. Pamilya sang nagpositibo nga ICER driver naka-quarantine na. Yaring balita nga atong gintutukan. Biyernes ng tinalikdan nga semana sang ginanunsyo sang presidente sang Association of Barangay Captains Arevalo District nga si Alan Malcazar nga ipaidalom sa lockdown ang Barangay Santo Niño Sur, Arevalo kasunod sang pagpositibo sang driver sang Iloilo City Emergency Responders nga residente diri. Ang surma lang ang ginapa-lockdown ni Mayor sa amon kag patapos ang ilang mga pumuluyo hindi lang ay makagwa sa ila barangay palihog anay nga ang pumuluyo sing Santo Niño Sur hindi gila na pagpatabukon sa ila barangay. Ginatag naman ni Mayor Jerry Treñas nga wala naging padayon ang plano nga lockdown matapos magnegatibo sa rapid testing ang mga miyembro sang pamilya sang ICER driver. Babantayan ta ang ila rapid test kay we were ready to put it on lockdown. O galing ang apat nga nag-positive sa rapid test, ang hambal sang medtech kag sang aton mga doktor nag-ayo na ni sila. So, again, mangkot ko sila, may rason kita nga i-lockdown. Siling nila mainata rason nga i-lockdown. Nagpadala nga information to nga lockdown ang Santo Niño Sur, ginbutang nila sa lockdown. Sang nagtawag ang ABC President sa akon, ginambalan ko siya, why isang lockdown sa Santo Niño Sur. Naka-quarantine na subong sa Jubilee Hall ang 13 naman ka mga miyembro sang pamilya sang ICER driver. Samtang, isa naman ka barangay health worker sa nasambit mga barangay ang nagpositibo sa rapid test. Upod kay Romel Porquia, Zen Kinantang, One Western Visayas. Nagnegatibo sa coronavirus disease 2019 ang di maka-close contact kag himata sang nagpositibo sa COVID-19 nga isa ka jail officer sa Bureau of Jail Management and Penology 6. Ginaulat na lang subong nga matapos ang 14-day quarantine sa pamilya sa BJMP personnel sa diin iga-evaluate sa gihapon ang ila health condition base sa guidelines sa DOH-6. Ginpaidalom sa enhanced community quarantine ang subdivision sa diin nag-aistar ang BJMP personnel matapos ginlift na ang lockdown. Intertropical Convergence Zone ang nag-apekto sa Visayas kag Mindanao, kag dalayo na nga natunaw ang low pressure area. Bangod sini ang bugos nga Visayas kag Mindanao ang padayon nga maka-eksperyensya sang magal-umon, talag sa nga pag-ulan kag pagpanaguob. Dala sang localized thunderstorm. Makanay tubdob kasarangan nga hangin na mabatsyagan sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro. Ang agwat sang temperatura sa Iloilo, Negros Occidental, Aklan, Antique kag Guimaras ang yara sa 26 tubdob 30 degrees Celsius. Ang adlaw magatunod alas 5:50 sa subong hapon kag magabutlak alas 5:25 buwas sa aga. Pag ulan-ulan, subong nga bulan, dako nga bulig sa mga manguma nga nagapreparar sa ila first cropping. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Kung sa nagligid nga tuig, haluson nga makabawi sa gasto ang mga mangunguma tungod sa naeksperyensyahan nga week El Nino. Subong nga nagsugod na ang pag-ulan-ulan, makabig nga dako ini nga bagay sa mga mangunguma nga nagapanghanda na para sa first cropping. Welcome gid ini nga tigayunan nga hopefully umpisad na nitang sunod-sunod na ulan. Hindi na siya mag-undo bala. Siyempre para na gid ang aton mga manguma. Sunod sa Department of Agriculture, posible sa matason pa nga semana o kung sa ulihi nga semana sang bulan magapagwa sang tubig ang National Irrigation Administration. Di pa man bastante ang ulan, kaya aton isapson kasaligman sa ulan.
Nagalaw mang DA nga malabot ang projected palay production sa bunga tuig nga yara sa masobra 2 million metric tons o kun 10% nga mas mataas kung ikumpara sa produksyon sang tinalikdan nga tuig. Upod kay Hans Tiserto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Maanyag nga Ilongga nga magatiglawas sa syudad sang Iloilo sa Miss Philippines Earth aton kilalahon advokasya sa dunang manggad kag pagbulig sa komunidad aton tukibon si John Sala nakatutok. Warrior of the Earth kung makabig ang 21 anyos nga si China Jade Chu nga hindi lang maanyag, may bulawanon man nga tagipusoon para sa komunidad kag nagaamlig sa dunang manggad. I am a graduate of Bachelor of Science in Business Administration at the University of the Philippines. So my environmental advocacy is focusing on eco-business, a passionate initiative that introduces a sustainable livelihood for the indigenous people of Panay Bukidnon. Magluwas sa iya advokasya sa dunang manggad, subong nga COVID-19 pandemic hands-on man ini nga nagapangalagad sa komunidad. Halin sang bata pa lang ini, malapit na ang iya tagipusuon sa pagserbisyo, apang mas nagpag-on pagid ang iya advokasya sang siya ang nagkolehiyala. Instead of being pressured, I am inspired. Inspired to help, inspired to contribute to the community, and as well as especially in the face of this crisis, actually our society really needs help. So I think that is something that I could put myself in between. Pressured man ini nga siyang mangintiglawas ang Iloilo City sa Miss Philippines Earth. Pero determinado ini nga mangin madinalagon tungod yara sa iyang mga pamatasan sang isa ka matutuod nga Ilongga. As of now, Iloilo is tagged as Wakanda of the Philippines. It is a country within the country, and I am very proud of what is Ilonggos are showing nowadays. And I think that that aspect of me is something that I can carry. If protecting the environment looks this beautiful, sino ayan ang hindi maganyat nga magbulig? I believe that the best remedy for this pandemic is unity. So let's help, and as well as let's inspire each other. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas. Nagapabilin nga ligom dulom ang Arevalo Police sa motibo kag suspect sa likod sang pagpatay sa kilalang aktivista kag coordinator sang Bayan Muna nga si Jose Reynaldo Jory Porquia sa nagligad nga semana sa Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City. Padayon ginatukib sa kapulisan ang mga CCTV camera nga posible na record ang mga suspect sa pagpadulong kag pagpalagyo sa lugar sa diin ginhimo ang krimen. Nagatingwa man ang otoridad sa pagpangita sang testigo nga makabulig sa investigasyon. Madumduman nga may isa ka saksi nga nakita mismo sa akto nga pagluthang kay Porquia. Apang ginpaluhod kag ginpadoko agud hindi makita ang laragway sang suspect. Samtang ginhilway na sa prisuhan ang 42 ka mga miyembro sa naglain-lain nga progresibo nga grupo nga gindakop sang Haro Police sang Biyernes. Masubra to nga sa milyon ka pesos ang ginpiyansa sa mga arestado nga ginhunong sa naglain-lain nga estasyon sang pulis. Naibaluan nga gindakop ang 42 ka mga persona sa gintuyo sa mga ini maghiwat sang caravan para ipalabot ang ila pagpangayo sang hustisya sa pagpatay kay Jory Porquia apisag na patuman ng enhanced community quarantine. Sa piyak sa natabo, sunod sa grupo padayon sila sa ilang mga kausa nga ipakigbato ang kinamatarong. Way isang rason, no? Kaya nga hindi kami kita magpatayon sa atong pagpakigbato kay diri nato na realize sa natabo ang Mayo 1 nga ang dako gali nga kululbaan subong hindi pa ang COVID kundi ang democratic rights nga ginatrampol sa pining nga gobyerno gamit ang pandemic sa COVID bilang alibay. Sa Banwa sang Pandan Antique, truck nga may karga sang kinarton nga mga makahulubog nga ilimnon na intercept. Base sa impormasyon na tala na kuntaning ay deliver ang mga ilimnon sa isa ka banwa sa Antique. Yara na sa kustodiya sang Pandan MPS ang truck kag ang mga ilimnon nga nakumpiska. Naibaloan nga santo sa executive order ni Antique Governor Rodora Cadjao, hugot nga ginadumilian ang pagbaligya kag pag-distribute sang makahulubog nga ilimnon, samtang napaidalom ang probinsya sa general community quarantine. Separado nga pag-isip sang repatriates ginpatuman sang Department of Health Center for Health Development 6 sa ila report. Gimaras nagapabilin nga COVID-19 free. Si John Sala nakatutok.
Ginpagawa sang Sabado sa Department of Health Center for Health Development 6 ang COVID-19 case bulletin number 37 sa diin may anom nga nagdugang sa mga nagpositibo sa COVID-19 nga gidalakipan sang 5 ka mga OFW repatriate sa diin 4 ang taga-syudad sang Iloilo kag isa naman ang taga-probinsya sang Guimaras kag isa ka babae gikan sa distrito sang Haro. Bangod sini nabuta nga may labing una na nga kaso sang COVID-19 ang una nga COVID-free nga probinsya sang Guimaras. Bagay nga nagreklamo ang Guimaras LGU tungod nagtugay ni isang kahangawa sa mga residente. DOH Western Visayas CHD would like to clarify that the first case of Guimaras WV90 number 72 is a 27-year-old male and a resident of Buena Vista, Guimaras. He works as an overseas Filipino worker and was repatriated back to Iloilo City last April 29, 2020 via the to-go Malasakit voyage. Kapon din klaro sa DOH 6 sa gidbag-o na nilang pagplastar sa mga positive cases nga wala na nalakip sa probinsya sa Guimaras ang positive case. Sa baylo separado na nalista ang mga OFW repatriates sa COVID-19 positive. Sa karon base sa bago nga pagplastar sang DOH 6 ang probinsya sang Iloilo mayara sang 18 ka positive cases. 13 sa probinsya sa Antique, 9 sa Iloilo City kag Bacolod City, 6 sa probinsya sa Aklan, 5 sa probinsya sa Capiz, 2 sa Negros Occidental kag napulo ka mga repatriates. COVID-free sa gihapon ang probinsya sa Guimaras. Ginkalipay naman sa provincial government sa Guimaras ang pagbag-o sa paglista. Sa aton nga Facebook account kagabi, nagpabutyag na kita sa aton pagpasalamat sa Department of Health Region 6 sa ilang pag-aksyon sa gilayon sang sentimiento kag panawagan nga rectifyon o kun kay uhon tsaktuhon ang ilang bulletin agud nga makahatag ini sang hustong nga informasyon. Aminado man si Gando nga naalarma sila sang ginanunsyo sa DOH 6 nga may labing una na nga kaso sa COVID-19 ang probinsya sa Guimaras. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas. Sa pihak sang mando nga magtinir sa mga balay pila ka senior citizens padayon nga nagagwa para mangita sang obra bangod tuman ang kaapektado sang krisis. Inang gintutukan ni Adrian Prietos. Agud masuportahan ang asawa kag makabulig sa galastuhon sang siyam ka mga apo. Padayon sa pagbiyahe sang tricycle si Lolo Doroy, 65 anyos. Iniapisar ang edad sining ginakabig vulnerable sa COVID-19. Kapoy man to sa bala magtiner. Kay buhay ka man kinatagan da suporta. Ang 61 anyos si Lolo Alfred, wala na nagakahangawa sa virus bangod mas ginapaligban ang kalanon sa matag adlaw. Ti kung dito pagwaon, ti ano mo ni? Base sa guidelines ng General Community Quarantine, ginadumilian ang pagwa sa pulian sa mga senior citizen. Sa probinsya sa Negros Occidental, ginaduso nga pahanugutan ang mga nag-obra nga nag-edad 60 anyos pataas nga makabalik sa pagpangita sa obra. The governor just mentioned it during his press conference. Ang mga senior citizens kuno 60 up will be barred, no? May pilaman ka mga ginhatagan sa home quarantine pass, ilabi na ang may labing importante nga kaladtuan. Hindi ko yung magsugo sa tupad ko ya kay hindi na sila mapati. Dugang pasang tagpamuno sa Bacolod IATF, madamos ang senior citizens nga physically active. Damo kita able and fit nga senior citizens. Apisal sini, ginapahanumduman gihapon ang mga senior citizen nga kung hindi man lang importante, ipaiway na lang ang pagwa sa balay. Pinapapuli na lang namon, ay delikado. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. 28 ka OFWs nga naka-quarantine sa Graciano Lopez High na Elementary School ginsaylo na sa isa ka tourist inn. Samtang mga naka-quarantine naman sa pasilidad sa EB Magalona, saylohon man sa isa ka hotel sa Bacolod. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagligid nga simana sang ginayo sa mga OFW nga gin-quarantine sa Graciano Lopez High na Elementary School nga masaylo sila sa mas maayo nga pasilidad. Bangod man sa ginapahayag hindi maayo nga kondisyon sang lugar. Sabado sang ginsaylo na sa isa ka tourist inn ng 28 ka Bacolod OFW para diri kompletuhon ang ilang mandatory 14-day quarantine. So far, okay naman ang tanan na may okay kita makalayo kita dito sa sitwasyon bilang una na mo nga ginatiniran. Pag-asabton sang Overseas Workers Welfare Administration o kuno OWA ang mga galastuhon sa nasambit nga tourist inn. Ginalauman sang alkalde nga sa pagsaylo sa mga OFW matapos naman ang issue sa pag-akomodar sa ila. Dugay na iniging preparahan sang syudad kag wala kami king pahibalo sang temprano
sang OWA nga gali ka na may pundo sila para sa akomodasyon sa aton mga OFW. Pagasaylohon man sa isa ka hotel sa syudad sang Bacolod ang 26 ka nagrense OFWs nga nagatiner sa isa ka pasilidad sa EB Magalona. Ini matapos man ang pila ka mga negatibo nga komento sa social media na tuhoy sa kondisyon sang ginatiniran sang OFWs. I received a call from OWA and that they are also arranging rooms for the OFWs. Okay. Magapabili naman sa EB Magalona ang isa ka OFW nga nagpositibo sa rapid testing. Samtang sa 68 man ka ni Grense ang nagabot sa Bacolod Silay Airport sang Sabado. Sila ang gilayon gindala sa Mambucal Resort sa Banwa sang Murcia para ipaitalom sa 14-day quarantine. Ubod si Reynald Castillo, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Iloilo City Government nagpasalig nga kinahanglan nga matapos ang Social Amelioration Program distribution antes ang Mayo 7. Una na nga nagpahayag ang City Social Welfare and Development Office nga hindi nila masarangan ang pagtagtaganay apang suno sa alkalde kinahanglan nga matapos nila ini. Sa karon sa 61 na sa 180 ka mga barangay ang nauna nga nakatapos sa diin masobra 36,000 na nga mga benepisyaryo ang nakabaton sang cash subsidy. Sa syudad sang Bacolod, 250 ka kilos ang inapatihan double dead nga karne sang baboy na recover sa border check-up point. Inigin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagagitom na kag may balahibo pa. Ini ang itsura sa mga karne sang baboy nga nakumpiska sa bago sumag border checkpoint kahapon sang hapon. Arestado ang tricycle driver nga si June Rosao, 29 anyos, sang Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Na-recover sa iya ang 250 ka kilos ng baboy nga ginapatihan double dead. Nakasulod pa sa drum kag sako mga karne nga wala sang tatak nga giniihaw ini sa accredited nga slaughterhouse. Sunod sa kapulisan, posible patay na ang baboy sang ini ang giniihaw. Actually, paglabay niya palang amon taon nagwander ko silin ko kung patay ni nga baboy kung iniya, why set nga diri halin considering nga ang slaughterhouse ari di sandumanan. Apang depensa sang suspect gikan sa isa ka slaughterhouse sa Pontevedra ang baboy apang wala ini isang mapakita nga meat inspection certificate. Wala ni siya ma-inspection kung wala ang karne ng fit for human consumption. Amo na ang ginakangawaan naton nga base bala ang karne nga ginabaligya nila hindi bala maayo para sa tao nga kaunon. So kinahanglan ang aton ng mga consumer tuman no sa pagtanaw nga kung gabakal din man sila sa karne kinahanglan naman ko sila kung may meat inspection certificate o kung nakaagi bala ini sa slaughterhouse no. Si Rosao ang magapangatubang sa kaso nga paglapas sa City Ordinance 459 o kung iligal nga pag-ihaw. Upod kay Reynald Castillo, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Sa syudad sang Cadiz, Negros Occidental, 2 patay samtang 5 ang pilason sang mahulog ang kanter sa riprap sa bayan sang Purok Azucena, Barangay Bangkirohan. Ginkilalang mga napatay nga Sanday Eric, Isakala kag Nicolas Pagunsan. 5 kaiban pa nga sakay sang kanter ang padayon sa karon nga nagapaayo. Base sa investigasyon sang Cadiz City Police, padulong kuntani sa city proper ang kanter nga ginamaneho ni Erlito Tributante sang madulaan ini sang preno kag nahulog sa riprap nga nagadalom sang 7 katapak. Masobra 200 ka kolorong nga mga tricycle kag tricycad nga ginbiyahe sa mga pasaway nga motorista gin-impound. Yaring balitang aton gintutukan. Sa sulod sang La Paz Plaza, nakahilera ang tanan ng mga nadakpan nga kolorong ng mga tricycle, e-bike kag mga tricycad. Suno kay Public Safety, Transportation and Management Office Head Jack Conlu, masobra 200 na ang ilan na kumpiska halin sang ginpatuman ng Enhanced Community Quarantine. Kalabanan sa nadakpan ang wala sang franchise, expired ang registration kag wala sang driver's license. Bisa na balaan na naton nga bawal, sige gyapon. So butslingon sina Ma'am Zen nga sige-sige. Ang aton niya pagdako padlaw-adlaw. Tubtub hindi matapos ang ECQ sa syudad, hindi man makuha ang mga tricycle agud masiguro nga hindi na mga ini magbiyahe sa National Highway. Pinaagi sining mapaganhagan man ang paglagaw sa mga tao. Ang ini ginaubra naton para hindi masayang ang mga measures nga ginaubra sa aton ng mga frontliners kag para idanan sa kabilugan naton diri sa syudad sa Iloilo ay kooperasyon naman kag pag-intindi halin sa mga pumuluyo ang ginahinyo sang PSTMO. Upod kay Romel Porquia, Zen Kinantang, One Western Visayas.
Mga rap artists sa syudad sang Iloilo naghuman sang kanta para sa mga nagasakripisyo nga mga frontliner. Yaring balita nga aton gintutukan. May ara kita mga abyan nga dapat naton pasalamatan. Oras, kabuhi, kusog. Handa nila isakripisyo. Ubus namon nga ginaapresyar ang hindi matupungan niyo nga serbisyo. Saludo kami sa inyo, mga baganihan nga moderno. Pato Iloilo. Makatalandog sa tagipusoon ang ginhimo nga music video tribute sang 15 ka rap artist sa syudad sang Iloilo para pasalamatan ang frontliners nga ginakabig modern day heroes nga nagaantos nga mapalayo sa ila pamilya para lamang masiguro nga hindi matapikan sang COVID-19 ang mga tao. Pero hindi matanan, pero ikaw kabalan. Wala kang mababati para sa imo kamayuhan. May gaantos, may nagasakripisyo para sa kaluwasan sa mga tao. Magpasalamat ka sa Ginoo. Humalin sa barangay volunteer workers, mga miyembro sang border checkpoints, medical practitioners kag mga tao nga nagasakripisyo agod makahatag sang serbisyo sa tunga sang pandemya. Ginpasalamatan sang rap artist ang mga frontliner nga ginataya ang kabuhi, pamatuod nga nagaawas ang paghigugma sa City of Love. Sa aton nga syudad, sa mahigugma, mga Ilonggo, gabuligahay. Inuna ang kataman para sa proteksyon ta. Wala nagapuli sa balay para mabulong ang positibo. Dala na pangadi para tanan maging negatibo. Stay safe. Mensahe man sa ambahanon ang pangabay sa mga pumuluyo nga mga indisiplinado kag magbinuligay agud matap na ang paglaptas sang virus. Ang kanta ang nagahatag sang paglaom nga sa pagbinuligay. Padayon, kaya tani, Bato Iloilo. Bato Iloilo. Zen Kilantang, One Western Visayas. Salamat sa aton mga artists and may good news naman kita, duwa ang naka-recover kag wala sa nagduga nga kaso sang COVID-19 sa aton riyon. So kabay padayon ini and everybody will stay healthy and stay safe. Yes, kag bangod kay may good news kita nga may mga naka-recover. Good news man kay syempre birthday sang aton nga main anchor nga si Attorney Sed. Belated happy birthday. Happy birthday, Attorney. Thank you, Zen. Thank you, Caitlin. And get well soon also, Adrian Prietos. Ha? Yan. Mga kapuso, mag-isa kita. Kagibaloon ang mga balita tungod local news matters. Madamo nga salamat mga kapuso subong man nangyara sa luwasang pungsod nga nagtutok sa mga dalagko kag nagapanguna nga balita sa rehiyon. Ako si Zen Kilantang. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang One Western Visayas, ako si Caitlin Revilla. Kag ako naman si Attorney Cedfrey Cabaluna, nagahatag importansya sa mga balita lokal. Mga kapuso, we're Western Visayas. And we are one. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Buong puso para sa Pilipino.